Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 14, 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Aksyon Balita Evening Edition. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Mayor Yulo nagklaro nga kontrolado ang pagdagsa sang tawo sa Bago City Coliseum sa tagtaganay sa ayuda gikan sa DSWD. BJMP Region 6 nag-apelar sa pag-insyende sa mga pamilya sang preso bangod nagapabilin sa gihapon nga lockdown ang mga jail facility sa Western Visayas. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte nagpasiguro nga mabuligan ang mga natrap nga tawo sa Cagayan. Dugang nga mga chopper gin-deploy sa Region 2. Palasyo nanginwala nga hindi preparadong gobyerno sa paglaslas sang bagyong Ulysses. Sa balita international, COVID-19 cases sa Canada, liwat nga nagsaka Prime Minister Trudeau mayara sang panawagan. Sa sports balita, tag-iya sang Golden State Warrior handa nga maggasto para makalataw ang fans sa masunod nga season sang NBA. Tag sa showbiz balita, Marcelito Pomoy nanugunan sa fully booked sini nga international shows nga na-postpone bangod sa pandemic. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga naga-monitor via Facebook Live sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Mabatian man kita sa www.actionradiobacolod.com.ph or pwede man kamo maka-check sa among nga YouTube channel sa YouTube, of course, Aksyon Radio Bacolod. And this time, ato na i-recognize ang pala natin ka mga ka-aksyon nga present na no, sa aton sini nga pagpangalagad. Karon nga Saturday night ba una-una gid sa aton sini nga listahan. Si Sir Alex Monteza, mayong gabi Sir Dale nga naka-tune in na karon nga mga tinion. Araman si Sir Alex Fuentes. Go, grabe. Mayara Alex Fuentes, mayara Alex Fuentes. No? So, good evening. Salamat sa inyo nga duwa nga mga nagapagunagid sa atong sila nga comment section. According kay Sir Alex Monteza, ayos upod sa liwat sa kahanginan with Action Dale. Salamat gid. Si Ma'am Hazel Canoy, good evening Action Dale. Greet ko lang. Good evening sa husband ko nga si Juvie Wapo or Juvie Guapo. Nga amay ha. Ginagadaot kagid sa kagapuhan sang Mr. mo, Ma'am Hazel Canoy. Sige, salamat. Salamat gid sa pag-comment down and welcome na sa ato sini nga pagpangalagad karon nga Saturday evening. Oy sa maka-action natin dira nga nag-participate sa promo nga
sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Standby kay after local news, magagabot kita sing sa kalaki winner nga magadaog sang 500 pesos. Sa padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining mga greetings kay dugay-dugay ato na balikan pagkatapos sa mga mainit-init nga mga balita karon nga Sabado nga adlaw. Standby! Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 14 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Gingklaro ni Mayor Nicolas Yulo nga kontrolado kag wala man sang gintuga nga problemang pagdagsa sa mga tawo sa may Bago City Coliseum and Cultural Center agon magkuha sang bulig pinansyal nga unconditional cash transfers sa kon UCT sang DSWD subong adlaw. Suno ka Yulo, normal lamang nga magtipo ng mga benepisyaryo sang sini nga programa bangod kinahanglan man sa mayini nga makabaton sang ayuda sa ginasoprer nga kapigadohon tugas ang COVID-19 crisis. Gain panawagan sa alkalde sa mga benepisyaryo nga sundo ng health and safety protocol, ilabi ng social kag physical distancing. Ang UCT ang isa ka outright subsidy nga programa sang DSWD para sa mga pigado nga naapektuhan sa impact sang excise tax sa fuel kag sugar. Ini ang ginumpisahan sa 2018 kag kabahin sa social mitigation program sang Duterte administration sa idalom sang Tax Reform for Acceleration and Inclusion Act on Train Law. Samtang sa dugang panga balita lokal, nag-aapelar si BJMP Deputy Regional Director for Administration Jail Senior Superintendent Hilbert Peremne sa pamilya sa mga bilanggo para sa dugang pag-insyende sa ilahanay bango pabilin pa sa lockdown ng tagsay ka mga bilangguan sa bugos nga Western Visayas. Suno kay Peremne sa piyak kami mga pagpamahog pa sa COVID-19. Ginpalabot naman sa inahensya sa BJMP National Task Force ang pangabay sa mga pungluyo nga kakasuda ang pagbawal sa pagbisita sila tag sa mga himata sa mga jail facilities. Nagalauman si Peremne nga sa tion nga maprobahan ng ila pangabay posible ang mga jail facilities nga may malapad nga lugar mo ang mahimo matagan sang tsansa apang magadepende man sa setup kag pagsunundan sang dalaw o kon bisitasyon sa presuhan. Ginpasidungga ni Police Colonel Wilson De Belen, Regional Chief sang PNP Highway Patrol Group Regional Office 6 ang mga katapos ng HPG Negros Occidental bilang top performing HPG sa bugos nga Western Visayas. Suri kay Police Captain Robelito Marianong pamuno sang HPG sa Negros Occidental. Resulta ini sa nagapadayon nga kampanya sang ilahensya para sa uplan disiplinadong driver balik disiplina sa kalsada
Hagpagpatuman man sang RA 4136 kag iban pa. Dugang pa ni Mariano Apang ang pasidungog nga nabaton sa ilahanay. Ang magaserbi naman nga inspirasyon sa iya mga kaupdanan. Agud mapadayon ang ilang obligasyon sa mga motorista kag komunidad. Actually, sir, yung parameters namin sa in terms of operational accomplishments sa administrative, meron po kami mga iba't ibang parameters. Lahat po yun na achieve ng Highway Patrol Group dito sa Negros Occidental. Nabadayan si Police Captain Robelito Mariano ang pamuno sang HPG Negros Occidental. Ginkompirma ni Police Captain Wilfredo Binoman nga napatay si Anna Rose Villacampa samtang ginabulong sa may Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Tugas ang aksidente sa may National Highway sa may barangay Mabini, Banwasang, Valladolid kagabi Biyernes nga adlaw. Suno kay Binoman sakay si Villacampa sa Suzuki Carry halin sa may norte pakadto sa sur nga direksyon. Sang aksidente nga nabungguan sang truck nga ginamaneho ni Rico Valdevia, 48 anyos, residente sang barangay La Granja, syudad sang La Carlota. Suno kay Binoman halin sa sur pakadto sa norte nga direksyon, ang truck kagkargado pa sa mga tubo sang natumba sa may dalan kag aksidente nga nabungguan ang salakyan ni Villacampa. Sa mga aksidente na dala sa man ang salakyan nga ginamaneho ni Margil Ares, 40 anyos, nga gintunaan man sang pagkapila siniyopod ang tatlo pa ka mga pasahero. Napilasan man sa aksidente si Ronald Cabarles, 42 anyos, sang Tabaw proper, driver sang tricycle matapos nagtumpilak sa talamnan. Si Valdevia ang nagapabilin sa custodial facility sang Valladolid PNP kag nagapangatubang sa kaso ng reckless imprudence resulting to homicide, multiple physical injuries and damage to properties. Confirmed ang family ni Anna Rose na nag-expired siya sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Ang iban din, anong status? Minor lang kag outpatient. Nabatian si Police Captain Wilfredo Benoman Jr. Sa katapusan nga balita lokal, 128,000 pesos nga bilis ang suspected syabong na recover sa 6 ka persona nga nadakpan sa 3 ka separadong drug bypass operations sa ginbatigayon sang City Drug Enforcement Unit. Hagduwa ka mga police station sa may syudad sa Bacolod, Biyernes ang gabi. Una nga naaresto ang sa Bacolod City Public Plaza ang Usanday Makzin Tampi sang Barangay Alihisa. Kag Nuraya Barani sang Barangay 26 syudad sa Bacolod. 102,000 pesos nga bilis ang syabong nakuha kay Tampi kag Barani sang City Drug Enforcement Unit. Sa Police Station number 9, nadakpan man si Jo Maria Aguirre sang Purok Jupiter Barangay Singkang Airport. Nakuha kay Aguirre ang 21,000 pesos nga bilis ang suspected shabu sang inisya ang maaresto sang Police Station number 9 sa area sang Purok San Miguel Barangay Sumaga. Samtang nadakpan man sang Police Station number 6 Sunday Jurlene Estonato, John Mark Manatad kag Mike Villanueva. Lunsay pumuluyan naman sang Purok Amaliz 1 Barangay 40. Nakapalagyo naman si Jude Villaramino sa din na recover ang 5,000 pesos nga ginapatihan shabu. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay sa 20 Aksyon Radio Philippine Standard Time. This time mga ka-aksyon, magagabot kita sang lucky winner sa aton sining promo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sinuayhan ang lucky winner naton karon nga Saturday night. Sa aton sining pangalaga this time, gina-check na sa aton sining technician. Ang aton sining lucky winner ginatawgan na. Sinuayhan magdaog sang 500 pesos. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ara na nagaring na ang telepono sa aton sining lucky winner tonight. Kabay pang iya sining masabat kay kanugon gid sang 500 pesos nga ayuda. Ang importante dirati naga-tune in sa Aksyon Radio Bacolod. Hello, good evening. Hello, mayong gabi. Mayong gabi. Sino palihog? Si Nere. Sinong palihog sa piyak nga linya? Si Nere. Okay, pilang edad?
64. 64. Taga diin, ikaw, ma'am? Dari sa Barangay Takuling, Purok Malinong. Okay, Purok Malinong, Barangay Takuling, Syudad sa Bacolod. Ano ang radyo nga imo ginapamatian? Aksyon Radio. Okay, so congratulations, Ma'am Leonery Pescador, 64 years old, from Old Purok Malinong, Barangay Takuling. Nagdawag ikaw, ma'am, sang 500 pesos. Kag kami dirang magpakig-angot sa imo kung paano mo maklaim ang imo sining pa-premyo. So, anong mahambal mo, ma'am, sa management sang DYEZ? Salamat sa management ng DYEC, sa Aksyon Radio. Madamo gino salamat. Salamat, and tune in lang dira always kay more promo pa ang amon sining igatanyag sa publiko. Madamo gino salamat. Sige, las 6:23 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sang balita nasyonal. Pagkatapos gidamang sining. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. And we are back din sa mga pagpangalagad. Kainitan ko kay aircon gali taas. Sige. And we are back din sa ato sining pagpangalagad this time. Balikan naton ang atong sining official Facebook account sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Grabing init din sa studio kahit taas galang temperature. Anyways, balikan nato na, so congratulations dira kay Ma'am Leonery sa area sang Barangay Takuling, Bacolod City, 500 pesos. So simple gid lamang, no, nag-tune in sa DYEZ, gintawgan, nagabutan niya ngalan, ginpamangkot kinong nga radyo. Ang sabat DYEZ lang, so automatic 500 pesos ang iya sini nga mabaton mga ka-aksyon. Good evening lang kay Ma'am Yvonne Buesher. Good evening, Action Dale, and Ma'am Ann Dan Sharing. Happy weekend. Si Sir Chris Kerry Paul Javier Tanatan. Good evening, Sir Dale. Watching from San Enrique. Stay safe always and Godspeed. Mayong gabi, Action Eric. Wala pa si Action Eric. Karoon pa sa gabi si Action Eric sa Action Night Patrol. No? Si Ma'am Cory Vladaha or Vidaha. Si Ramona Azero, good evening, Action Dale, watching from Barangay 35. Madamo gid nga salamat. Si Basti Gerhen, aksidente sa may atubang China Bank Kabangkalan 10-wheeler truck, kargado sang tubo na tumba. Sige, thank you gid sa information. Si Basti Gerhen, i-follow up nato ng ining balita. Bantayan na sa pagpangalagad sang Aksyon firing line with Action Brian Morden. Si Ma'am Rose Guevara, present na sa aton sining pangalagad, and congratulations kuno sa tagdaog alin kay Sir Alex Monteza. Sige, padayon lang sa pag-comment sa inyo sining mga greetings, sa kung may mga pamangkot nga mundira, comment down lang sa inyo sining mga inquiry nga naton nga masabat ang inyo sining mga palamangkotanan. Magabalik kita pagkatapos sang mga updates, commercials naton, and standby para sa mga balita national. Swimming lang gid or honors ng iban? Ah. Sila tanan di puro mas labi mga honors na. So pa sila? Ano na ina. Tayo na ro ija. Wala pa sa buksan. Buksi lang ari sa likod. Iyo dia. May cellphone kami. Nawi. Ari pa ito na. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Aksyon Radio kag ang nag-offer sang sindi nga promo sa
ERP. Kay para sa ila nakatigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Madam, salamat sa inyo tanan-tanan na binigay sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon na problema. Good lang. Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house. Namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapiyan-piyan. Hindi gid mayo ka mabudlayan. Oo. Allowance mo lang yun na wala ka man reklamo, wala ka man nga 300 pesos, iba niya timiara gid sila ina. Wala man kay ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Mo lang i-endure lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo mangin ka sa uli? Mangin teacher, science teacher ang ginang gusto. Science gid ang favorite mga subject. Subo nga modular class, kamusta ka mo? Kumusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una yung first 2 weeks bala nang amugin na nang dumabala, amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kang nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt. Evening edition. Lasay sa 28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa Italinas ang Balita National. Nagpasiguro si Presidente Rodrigo Duterte nga ma-rescue ang mga residente nga natrap sa may Cagayan bangod sa mga pagbaha. Si Duterte ang nagpatigayon sang address to the nation subong adlaw Sabado. Ginpahayag sang Presidente nga magatukod ini sang task force para streamline ang rehabilitation efforts sa mga lugar nga naapektuhan sang damlaglang mga bagyo sa Pilipinas. Nagpasiguro ang Presidente nga nagatrabaho round the clock ang Coast Guard, Navy kag Army. Na-deploy naman ang Armed Forces of the Philippines kung AFP sa Luzon kag ang duha ka mga choppers. Nagpromisang Presidente nga mag-aabot ang mga helicopters para sa mga tawo nga wala pa nakahalin sa ilang nga balay. Suno sa Presidente, kaya ini sa mga Pinoy nga liwat nga makabangon. Samtang nanginwala naman ang Malacanang sa mga aligasyon nga wala nakapreparar ang gobyerno nasyonal sa lapnagon nga pagbaha sa probinsya sang Cagayan kag Isabela bangod sa bagyong Ulysses. Sa laging handa public briefing subong adlaw, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga wala na caught unprepared ang gobyerno bangod naka-preposition naman ang mga kinahanglanon. Na-eksperyensyahan sa probinsya sang Cagayan ang lapnagon nga pagbaha bangod sa ginaligara pag-release ang tubig sa Magat Dam. Ginpalayag ni Roque ang mga gintrabaho sa nagkalindain nga ahensya sang gobyerno lakip na ang Department of Transportation, Philippine Coast Guard, kagiban pa sang naglaslas ang bagyong Ulysses. Samtang ang PNP ang nag-deploy naman sang 747 ka search and rescue personnel kag 1,003 ka mga reactionary standby support force sa area sang Region 2. Sa katapusan nga Balita National, ginpedalam sa state of calamity ang Cagayan bangod sa pagbatugas sang bagyong Ulysses sa umpisa subong adlaw Sabado. Sa Facebook page, ginpalayag sa Cagayan Provincial Information Office, ginhimos ang Provincial Board ang nga deklarasyon matapos ang pinakalala kag lapnagon nga pagbaha sa history sa probinsya. Suno kay Cagayan Governor Manuel Mamba, 28 ka mga banwa kag isa ka syudad sila nga lugar ang ginbaha kag kapin siyam ang napatay. Samtang ang Tugigaraw City naman ang nagdeklarar man sang state of calamity bangod man sa pagbaha tugas sang bagyong Ulysses. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time, dugang ang mga balita pagkatapos gid lamang sini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask
upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask.
Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi na... Balita Evening Edition. Lasay sa 38 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalinasang balita international. Nanawagan si Prime Minister Justin Trudeau sa mga Canadians nga doblehon ang ilang paghalong para mapahinay ang paglaptas ang COVID-19. Ini matapos nga liwat nga nagsaka ang COVID-19 cases sa Canada kag ginalantaw nga magdoble pa sa madali nga panahon. Kapin 5,000 ka mga kaso ang na-report sa Canada sadtong Webes lamang adlaw nga ginalakipan sang 83 ka mga patay kag posible magdoble ini sa Desyembre kung wala sang strong measures kontra outbreak. Sa news conference ginpahag sang Prime Minister nga kinahanglan nga ma-reverse ang trend. Ang Canadian Medical Association ang nagpaandam na nga yara sa posible ma-overwhelmed ang mga hospital samtang nagasaka ang numero sang serious illnesses sa Canada. Ang pungsod ang mayara sang 285 total COVID-19 cases. Malapit na sa 11,000 ang napatay, kag kapin 45,000 ang active cases. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, handa nga magasto ang tagiyas ang Golden State Warriors nga si Joe Lacob para makalanta ang mga fans sa Chase Center sa 2020-2021 NBA regular season. Ang plano ni Lacob gatugutan ng mga fans sa San Francisco home arena sang Warriors ang ginalakipan sang rapid testing nga nagabalor sang $30 million. Ginaduso nga maka-operate sang 50% capacity ang arena para sa masunod nga season. Ang NBA ang nagatugot sa mga teams nga talakayon ang ilang plano kag protokolo po ng mga state kag local officials pero wala pa sang pinal kag aprobado nga desisyon ang liga. Sa nibeluan nga masobra $1 billion nga revenue ang nadula sa NBA nagligad nga season matapos nga nag-restart ini nga wala sang fans bangod sa pandemic. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa naman nga showbiz balita na lugunan si Marcelito Pomoy sa mga napospone sini nga mga international shows matapos ang pag-entra sini sa America's Got Talent The Champions tungod sa COVID-19 pandemic. Suno sa singer kinahanglan batunon bangod wala man ginahungod ang nagakatabo sa corona kag hindi lamang siya ang apektado kundi tanan nga tawo. Nagalaom kag nagapangamuyo ang singer nga matapos ng pandemic. Sa tion nga madayon ang shows ni Marcelito, puno na ang iya sining schedule sa 2021 Gain klaro ni Marcelito nga wala na cancel ang iya mga shows kundi na-postpone lamang. Lakip sa mga lugar nga kuntani padulungan ni Marcelito among Canada, Australia, Dubai kag Estados Unidos. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Radio Philippines, Standard Time na 6:40. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 14, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.